Para sa mga balita sa buong adlaw. National Bike Day nangin madinalag-on. Nangin madinalag-on ang ginhiwat nga National Bike Day sa syudad sang Iloilo halin Nobyembre 24 tubto 26. Ang ini nga aktibidad ginpakigbahinan sang City Government kag SM City Iloilo. Sa una nga adlaw may vintage bike exhibit sa SM City North Point. May araman sang Bike Expo, Bike Fashion Style Showcase, Active Mobility Forum, Food Festival, Photo Contest, kag kiddie funraise sa nagkalain-lain nga venues sa syudad. Sa ikaduha nga adlaw ginhiwat ang National Bike Day Fun Ride palibot sa Calle Real, Arroyo Fountain, Iloilo River, kag Molye Loni. Kag ginlakipan sang masubra 1,000 nga participants. Sa last day, amo ang awards and recognition. Iloilo City, the Philippines Bike Capital, is a 3-time gold awardee for the Mobility Awards. DTI nagpahanumdom, avoid holiday rush. Ginapanugyan sing Department of Trade and Industry ang mga konsumidor sa Western Visayas nga likawan ang holiday rush para may oras nga makapili sang maayo kag bayara sang madamo nga supplies. Yari man ang mga tips sa pagpamakal halin sa DTI. Una, gamito ng price guide para magserbe nga giya sa pagbakal. Antes magbakal, listahon ang mga kinahanglanon kag i-check ang price guide. Ikaduha, ugalion nga i-compare ang items antes magbakal para makabarato kag makapili sang manami nga kalidad. Ikatatlo, dapat nga i-check ang label ilabi na expiration date. Ihingalitan man ang promos o kan mga product bundles para makatipid. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.